Director sang CHED dari sa Western Visayas. Doc, good morning. Si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Good morning, Action Marlon. At sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. Ini na CHED, salamat din sa sining opportunity na makapahayag kita, maka-explain man sa inyo sa sining mga issues na istoryahan ang mga gaduan ni Action Marlon. Salamat. Yes. Salamat kid sir sa tiyempo. Isa subong sang ginahabalan gid sir. Morning anunsyo damlag lang sang CHED ngang Senior High School Program. Hindi na mapadayon sa mga state universities and colleges kag local universities and colleges. Ako nagid sir nga ginapabangkot sa publiko labi na sa gidikanan may maapektuhan or ma-displace ayhan nga mga estudyante diri sa Western Visayas. Ang sabat simple lang, no? Pero unahon ko anay Action Marlon para maklaro na nga issue. Yes. Ang mandato sa higher ed, especially nga ang aton nga mga SUCs bala, nag-recognize na local colleges, libre ni saya Action Marlon. Yes. No? So free higher ed. So meaning it's government that subsidizes everything. Ang sweldo sa maestra, ang tanan nga operations, ang gobyerno ang nagagasto. For the purpose nga ang tanan nga nag-graduate sa high school may tsansa nga makakadto sa college. Okay. No? Ang una nga insindiyo naton nga kabalo ka mo sa college, ang tanan nga nagatudlo may master's degree, may doktor, no? Ang nagatudlo iya sa high school kag sa elementary pwede lang na iya nga bachelor's degree. So buot silingon kabudlay nga daan mangita sang maestra Action Marlon, yes, maestro ganit. para sa college. Kaya kung gamiton muna siya sa ang mga faculty na naton sa operations nga sistema nga aspeto, kung gamiton pa na siya sa pagtudlo sang basic ed na pwede niya na tudlo lang sang bago nag-graduate kag bago lang kapasar sa board, tilugi ang aton nga sistema. No? Nadako sang aton nga finances kag maintenance cost kag personnel cost naton, pero ang gina-cater naton hindi para sa higher ed. Ay kaduha nga point Action Marlon nga gusto naton i-consider gid sa publiko para hindi maglain ang buot sa tanan. Yes. Nga ang aton bala nga eskwelahan, ang mga SUCs naton, limitado na ang space. No? Damo gusto magsulod, kung butangan mo na sang senior high, imbes nga ang space, ang equipment, ang faculty, gamiton para extra nga slots para sa mga kabataan nga nag-graduate sa senior high, why na kasi kao na ang space, no? That is one thing nga consideration na ginatanaw naton. And besides, ang mandate sang aton SUC is for higher ed. So amuna ang first 2 points nga dapat i-consider din naton. Kadpason Action Marlon, wala sang fear nga may displacement. Kaya patapuso na niya tanan, balin ba sige gradual lang nga pag-phase out, no? So, tras may ara pa, hindi niya pwede nga pahalinon, No? Pero ini katapusan na ni, kay under sa aton guidelines, may mga CMOs na nga order ang komisyon during the start of the transition period, 2016 and 2017. Yes. Nga hasta lang yata ni Action Marlon, 2021 ang pag-operate sang senior high sa aton mga state universities. Nagbulig lang kita ang CHED, ang SUCs naton, nagbulig lang sa gobyerno that time kay why pa maplastar ang facilities balatanan Action Marlon. Kaya ang ina nga transitory period, no, para nga bala magulpihan nga dako kayo kasi at that time wala man sang first year kag second year nga college mo kasi nagsulod sila sa grade 11 ka grade 12. Hindi na to nga kanugon sang space that time sa aton SUCs kag LUCs na wala sing may mapungko sa mga eskulahan na at same time ang pondo sang aton gobyerno kulang man. So for that reason, nag-transition siya anay na magbulig ang aton state universities and local colleges and universities sa senior high. But subong kay natapos ang transition period, dapat ibalik atanan sa aton Department of Education. Okay. So klaro. Arit sir, sa mga grade 11 students going to grade 12. Ang matabo so sir, pwede lang ni sila gihapon magkapadayon sa grade 12 sa SUCs or LUCs nga ilagi na eskwelahan. That's going to be a board action Marlon. Kaya ikabalo ka
pati 2021 pa. Pero kung ako pa mangkuton mo, may right na sila, kung may right man na sila yung na mag-graduate sa State University for now. Pero hindi na magbaton, kaya dapat na phase out na siya mo. Ang cohort na dapat yung grade 11 na sunod, sa DepEd na schools. Pero that has to be board action as explained by Chair De Vera. Kay kabalo ka, ga-incur ni siya sang expenses, which na wala na nadala sa aton na general appropriation sa aton na SUCs. So, ang board na lang niya, hindi ko na maghambal kung ano ang aksyon nila. I cannot preempt that. Kaya ang aton state universities and local colleges and universities, may ila na sila nga board of trustees or board of regents na nagatanaw sa pagpadalagan sa eskulahan. So, I cannot preempt that. Pero ang ako niya personal na opinion sina, patapuson sila tani eh. Pero tanawon tana niya kasi nga damo man subong kapanuktok Action Mardon nga kabataan nga gusto sa college kinanglan i-free up mo ang space in terms ng faculty tag in terms ng kwarto para gidya sa higher ed. Hindi na ya para sa senior high. So wag man tanto kabalakan, nothing to worry kung ang state college universities will cease operation sa mag-offer sa senior high. Sa grade 11 and 12 students, pwede sa gihapon maka-enroll sa DepEd or private schools and universities. Yes, of course. So ang aton na funding ara na iya sa DepEd for senior high, no? So ginabutang na naton sa insakto nga perspektibo kag gina-remind naton ang aton publiko na ina siya ang pag-accept sang senior high sa aton SUCs kag local colleges. Transition to siya sang una para makasig kita kay ang space that time tugod na nag-transit kita from 10-year to 12-year basic ed, no, may libre nga mga maestra kag bakante nga mga classroom ang aton state universities and colleges amo na nga gingamit siya anay. Pero ang transitory period naton is already expired. It's high time as manifested by our chair Popoy De Vera na balik kita sa normal, no? Kaya ang senior high, mandato gid niya sa aton Department of Education, hindi iya sa higher ed. Yes. Katuan ko, sir, ang sabahin naman sa mga manunudlo, no? Kay may araman pila ka mga teachers, nga dapat sagan man sila kabalaka, may ma-displace panayhan sa senior high school teachers sa mga SUs at LCUs. Kag kung ma-displace, ako, I would say for that, ang aton niya mga teachers sa state universities and colleges, qualified din sila yata. Kalabahan na mga doktor na gani. Amo na gani nga dapat ya magtudlo gid sila sa higher ed, no? So I think it's not going to be an issue, much of an issue sa aton na SUCs, no? Because these are tenured individuals. Actually welcome na siya nga kung ma-free up sila siling ko hambal ko, kung ma-free up sila dira sa ilang obligasyon sa senior high, makadugang sila ni tudlo o maka-access ang SUC na tundugang ng mga estudyante college. Agani man, no? Ano ba na, sir, manuhon ko lang ng ginatuwag nga voucher program sa senior high, di makabig ni sa financial assistance, ang subsidies ginapaagi sa vouchers para sa mga qualified nga senior high school students. Yes. Ang report, sir, nga ang mga SUCs kag LUCs nga may laboratory schools allowed sa gihapon sa pagbaton sa mga enrollees, but they will no longer receive vouchers. Yes. Pwede mo ni sir mapatagan, publiko ta? Ang aton vouchers is good for private school lang. Okay? So kung mag-eskwela ka sa private school, pa rin na yunuad pakulod, may voucher ng kabataan kasi obligasyon sang state na sang estado na magsuportar, no, sa aton basic ed. Now, kung sa SUC siya, kay tungod nga ginasubsidize na, why na hindi na maghatag ang DepEd kaya wala na siya appropriations. Besides, ang aton niya SUCs, ang mandato gid ang ginauna ko emphasize, ang mandato kaya higher ed. So amo na siya ang desisyonan pa sa aton nga Board of Regents kung ano pag-go over sina. Naghambal man ang statement ng aton chair. Tanaw na kasi basically pwede maka-operate laboratory school ang isa ka state university. Kasi may education, lalo na ang mga Center of Excellence naton for teacher education, like West Visayas State University, grabe na ang ilang education program.
amo na allowed na sila. Ang problema lang sustainability kasi gastuhan mo na siya mo. Gastuhan mo ang sweldo tanan kag hindi ka kapanukot yun. Hindi ka man kabaton voucher. Makalokalo kada ang buwan niya. Will the proposition of having a laboratory school be viable? Amo na siya nga ang siling ko kaina nga board sang aton nga isusis ang madesisyon. Sige. Dr. Alvarez, sir, anong imusunod ka mensahe sa mga estudyante, sa mga parents, mga teachers sa bugos ng Western Visayas? Ang akon nga mensahe na Sir Marlon, no? Ginakuan ko ginaagdan akon ang tanan nga mano-graduate sa senior high subong. Kasi January na malapit na matapos ang inyong grade 12. I am advising you to strongly consider the priority programs sang CHED, no? Ara da sa amon nga website kay amo na ang programa nga may mga oportunidad. Now at this point in time ang mga senior high naton dapat mag-attend kamo sa mga career orientation na gina-facilitate sang inyo HEIs. Ara man kami mapadala kami representative kung imbitaron kami para mag-explain sa inyo ang inyo padulungan. Ang tanan nga mga parents, no, please be aware ang aton mga state universities kag ang mga sa subong Action Marlon ang aton palang city colleges. So ay akon sa Negros aton ang Lacarlo. Asuran, balikan ta no, si Dr. Raul Alvarez. Importante itong panomdom niya, mensahe na lang sa ato sa mga ka-aksyon dari sa bahin sa Western Visayas. Gina-try ta namon no, mabalik ka mati daw normal ning kagakadula man ang signal kon kaisa no, basta malawig-lawigan bla. Dr. Alvarez, sir, ara ka na? Yes. Sorry, yes, go ahead. Signal, no? Yes, go ahead, sir. Ang ampal ko kaina sa aton sa Negros, ang La Carlota, ang Bago City College, kag Bacolod City College, libre man ina, no? Local colleges na sila pero libre man ina. Yeah. So plus ang aton tanan nga SUCs, wala kamo sing bayran para sa college education ninyo. Amo lang na, kayo of course limitado Action Marlon ang slots, ang seats for first year. Dapat subong niya mag-amat-amat na mo identify kung ang kurso ninyo nga napadulungan, inyong futuro, ara, dira, di amo na ang gina-advise naton this early time na tan-aw ninyo ang inyong career opportunities sa aton local colleges kag aton nga state universities and colleges. So for all of the students graduating sa senior high, kung may ara kami mabulig to guide you, please you could email or ask queries via Facebook. Ready kami magsabat party sa scholarships tanan. Ang tanan tadi nga scholarships kompleto man na Action Marlon. Gusto ko i-announce na tanan nga lugar di subong sa region, tanan nga syudad may scholar di ang CHED, no? So ginatingwaan na naton nga ang aton pag-distribute equitable that everybody will be given a chance to become a state or scholar ng bayan. Ang aton medical program subong medical program Action Marlon, no? Yes. Libre na siya tanan, libre, no? So gastuhan sa gobyerno kung gusto ka mo magdoktor. So pwede ka mo apply sa USLS, sa Lasal, dira sa Negros Occidental, diri sa Iloilo, Central Philippine University, Iloilo Doctors College, of course, West Visayas State University. So may apat kita ka medical schools na pwede ka mo mag-apply. Ang nakatapos na bilang pre-med na ma-proceed sa medicine, no? So I hope na pangimpuslan gina ninyo ang bulig sang CHED, ang aton gobyerno, sa amon gina pasalamatan. And finally, kasalamat ko sa Action Radio sa ining opportunity na kita makapahayag sa aton estudyante kaginikanan. God bless you all. God bless the Philippines. Happy New Year, everyone. Salamat kid Dr. Alvarez. God bless. Salamat kid. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio.